Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos sa nakaligan sa taknang alas 5 sa hapon. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mayang hapon, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, kabilog ng Western Visayas. Welcome sa pagpanagan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sa Biyernes, petsa 18 sa bulan sa Marso, tuig 2022. Kakaroon nito kita sa ato sa nga mga headlines. DA Central Office naghatag na sa instructions sa regional offices kay proseso ang paghatag sa fuel subsidy sa corn farmers kag Fisher Fox. LGUs kinapasumitar naman sang listahan sa mga mangingisda ang maka-avail sang 3,000 pesos nga fuel subsidy. Punong barangay sang Singkang Airport nagpasalig nga sabton sini ang kaso nga gipasaka sang Seneco bagod sa ginaligar illegal nga pag-angot sang linya sang kuryente. Punong barangay Rosini Distrito aminado nga gintabo sa eleksyon ng pagpasaka sang kaso. Legal counsel sang Seneco nagpanginwala. Barangay Hall sang Singkang Airport ginpadalom sa renovation antes pa man ang pagkadakop sa ilang nga naga-jumper suno sa punong barangay. 3 ka miyembro sang NPA arestado sa syudad sang Himamaylan, nakuhaan sang granada kag armas. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 7 minutos sa nakaligan sa tak 5 sa hapon. Kakaroon liton kita sa maritalya sa aton sa ring mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo, Glory Fitel Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, naghatag na sa instruction ang Department of
Manawag Agriculture Central Office, regional offices nga ihanda ang listahan sa mga corn farmers nga kwalipikado nga magbaton sa fuel subsidy kadungan sa paraan nga pagsaka sa presyo sang diesel kag gasolina. Sa interview sa Bombo Radio kay DA Region 6 Director Remelin Ricoter, ginahulat pa subong nga ma-download ang pundo sa Development Bank of the Philippines bagod hindi cash ang ihatag kundi fuel discount card nga nagabalor sa 3,000 pesos sa kada corn farmer. Suno kay Ricoter, ang una nga batch ang makabaton amo ang DA-assisted cooperatives. Sila ang required nga magasumiter sa proof of ownership apang mapos na lang o kung mahapos na lang sini sa DA official bangod kung DA-assisted yara na ang deed of donation kag memorandum of agreement sa makinarya nga ginhatag sa asosasyon. Suno kay Ricoter, hindi tanan nga miyembro sa asosasyon makabaton bagod ang nag-avail lang ang serbisyo sang makinarya ang hatagan sang voucher. Bangod sini kinahanglan nila nga magpresentar sa resibo ragikan sa asosasyon nga nagaarkila ang miyembro kung nag-arkilang miyembro sang makinarya kangay sa traktura o kon corn sheller samtang wala nagrenta sa makinarya ang hindi maka-avail sang fuel discount card. Kadungan sini nagparugyan si Ricoter sa mga mangunguma nga maghulat-hulat lang bangod ginahulat pa nga ma-download ang pundo sa DBP kag makahatag sa accreditation sa fuel stations nga luyag magpartisipar sa programa. Sosyon man niya, hindi man tanan nga miyembro ang makabaton, kay kinahanglan man nga kung pare halimbawa 50 ang miyembro, base out of 50, halimbawa naghatag kami corn sheller, or traktora, base out of 50, pulo pa lang ang nag-avail sang serbisyo sang ina nga makina. Ang iba niya traktora, base ang iba niya nagamit sang karbaw. Si DA Region 6 Director Remelin Ricoter. Masobra 3,000 lang ka mga corn farmers sa Region 6 ang maka-avail sang 3,000 pesos nga fuel subsidy nagikan sa gobyerno paagi sa fuel discount card. Sa interview sa Bombo Radio kay DA Region 6 Director Remelin Ricoter, masobra 40,000 pesos. So, kung masobra 40,000 ang numero sang corn farmers sa Western Visayas, apang 3,222 lang ang allocation para sa rehiyon, bangod 500 o kung 500 million pesos lang ang alokasyon sa bilog nga pungsod. Sa karon nakasumeter na ang mga local government units sa master list sa mga corn farmers apag i-validate pa ang listahan bangod hindi tanan nga miyembro sa asosasyon na makabaton kundi ang nagrenta lang sang makinarya nga suportado sang resibo. Sa bahin sang DA suno kay Ricoter, wala na sang problema sa proof of ownership bangod may deed of donation kag memorandum of agreement. Nagalaom man ini nga ma-download na ang pondo sa Development Bank of the Philippines agud nga madihon ang Memorandum of Agreement. Magahatag man sa accreditation sa mga fuel stations nga magabaton sang fuel discount card bangod hindi cash ang ihatag sa mga corn farmers kundi fuel discount card. Suno kay Ricoter, kinahanglan nga registered ang farmer sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture o kon RSBSA agud nga maka-avail sang fuel subsidy. Mga 40 plus pero 3,222 lang ang location. Kay nubo malang ang allocation ang 500 million across the country. Depende sa submission man kay nagkuhan man kami sa mga LGU. Ang duga nga pahayag ni DA Region 6 Director Remelin Ricoter. Wala pa natumod ang numero sa mga fisher folks sa Western Visayas nga maka-avail sa 3,000 pesos nga fuel subsidy nagikan sa gobyerno. Sa interview sa Bombo Radio kay DA Region 6 Director Remelin Ricoter, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang mapatuman sang ayuda para sa fisher folks. Agod nga maka-avail sa ayuda dapat nga nakarehistro ang mga isda sa Fish Registry kag manubo sa 3 katunulada ang kabugaton sang bangka kag dapat nga rehistrado man sa Boat Registry. Suno kay Ricoter, hindi maka-avail ang wala na rehistro sa registry bilang maglagas pa sila parehistro subong unahon man ang DA assisted bagod nga mayara sang mga dokumento kag ang maka-avail lang amo ang makagamit sa ginhatag sang ahensya. Nagatag naman sang komunikasyon sa mga LGU nga magsumiter sa listahan sa BFAR nga subject for validation. Sunod sa DA official ang kadasigon sa release ang mga depende sa pagsumiter sang LGU sang listahan. Nagpanugyan naman si Ricoter sa mga mangunguma nga magprehistro gid kon nagapanawagan kag kung nagapanawagan ang DA ang sa registration bagod ini ang talaksan agod na maka-avail sila sang mga programa nga ginatanyag sang gobyerno. Ang sa fisher folks naman, PFAR ang ma-implement, kinahanglan naka-registry sila sa Fish Registry kag ang ilang bangka
3 tons and below, should be 3 tons and below, ang above sina, di na ma-qualified. Pero dapat, ang ilang nga bangka, nakarestro man sa boat registry. Duga nga pagpahayag ni DA Region 6 Director Remelen Ricoter. Hindi pa mapaktan sang Department of Agriculture Region 6 kung makabato ng mga rice farmers ang duga nga financial assistance nagikan sa gobyerno matapos ang ilang nga pagbaton sang ayuda tinalikdan nga bulan sa idalom sang provision sang rice tarification law. Sa interview sang Bombo Radio kay DA Region 6 Director Remelin Ricoter, makabato ng mga rice farmers sang 5,000 pesos nga financial assistance kung may sobra sa rice tariff nga ginpain para sa Rice Competitiveness Enhancement Fund. Sa idalom sang RTL suno kay Ricoter, 10 billion pesos nagikan sa taripa nga natipon sa gobyerno ang na-earmark para sa Rice Competitiveness Enhancement Fund kag ang masobra diri ang para sa financial assistance nga fix nga 5,000 pesos. So sa DA official magatala na ang DA sa allocation kada rehiyon kung may pondo para sa financial assistance apang hindi pa mapaktan kung sano ini mahatag. So kay Ricoter, hindi na mahatagan sang fuel subsidy ang mga rice farmers bangod mayara sila sang financial assistance sa idalom sang layi kag may libre nga binhi kag abono gani hatagan sang prioridad ang corn farmers kag fisher folks. Bangod unconditional cash transfer ang 5,000 pesos sa ranggit ini magamit sa pagbakal sang diesel, abono kag iban pa kadanglanon sa uma. Hindi na matagaan ang rice farmers sa fuel subsidy kay may ara man sila financial assistance kag may libre nga binhi kag may abono man ang sa mga rice model fund. So prioritize ang corn farmers and fishers. Ang kabahin sang payag ni DA Region 6 Director Remelin Ricoter. Sa iban pagidinaton sa nga mabarita, kampante ang Legal Council sa Central Negros Electric Cooperative o Seneco nga babakod ang kaso gagipasaka batok sa punong barangay secretary ka barangay treasurer sa barangay Singkang, syudad sa Bacolod, Bangod sa ginalegar nga illegal kapag tap sa kuryente para sa barangay hall sa sulod sa 5 ka tuig. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Marcos Baflor, hindi na niya madetalye ang berito sang kaso batok kaday punong barangay Rosini Distrito Bogodyara ni sa Office of the Ombudsman. Suno kay Baflor, mabakod ang kaso bagod gina-search ini o kung gina-research ini sa mga abogado agad ni hindi mag-file sang kaso nga 50-50 o kung mahuyang ang ebidensya. Bangod sini, naghatag sang unsolicited advice si Baflor sa punong barangay nga sabton lang ang reklamo batok sa ila. Mambal ko lang si Mayo na yung kaso namon kay research gino namin sang Mayo pag sang madugay. Okay. Hindi pa kami mag-file sang kaso nga 50-50 siguro sir. So ang abiso ko lang kay Cap unsolicited nga abiso is sabto nilang ang kaso nagin-file namon siya. Kabay sa pagpahag ni Attorney Marcos Baflor ang Legal Counsel sang Seneco. Sa interview naman sa Bombo Radio kay punong barangay Rosini Distrito, wala sang kamaturan ang alegasyon batok sa ila. Sa karon wala pa sini nabato ng kopya sang complaint apang kung ara nagidban ila ng ini nga sabton o kung pagka-sabton. Suno kay distrito, bisan sino ang sarang makafile sa reklamo sa Office of the Ombudsman apang dapat nga mera sang ebidensya. Aminado sa distrito nga nagpadala sang sulat ang Seneco Sadto kag ila na ini nasabat apang wala man sila gipatawag para sa settlement. Panindugan sa punong barangay, ginahalungan nila ang kwarta sa barangay kag wala ini ginagamit sa personal nga interest. Sakto na lang namon pero ako yung ginalungan ko gid ang kaban sa barangay, hindi man ako na ang akon gani kay bayran man lang na sang sang barangay kay siyempre mayo kung sa balay ko naging gamit. Tapos ang barangay mabayad man lang na ya, ginalungan ta man na ang kwarta sa barangay, hindi man ta nakabasta-basta. That's why sang nagpadala sila sulat sa ng ligad ginsabat man to sila namon. Si punong barangay Rosini Distrito sa barangay Singkang Airport, Bacolod City. Samtang aminado ang punong barangay sang Singkang Airport syudad sang Bacolod nga gintabo gid nga tiempo eleksyon sang pag-file sang kaso administratibo batok sa ila sa Office of Ombudsman. Sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay Rosini Distrito, gindungan gid ang kaso sa pag-atubangay sang iya magulang nga si Anay Bacolod City Councilor Cesar Distrito kag incumbent Vice Mayor Elcid Familiaran. So sa barangay official, election time subong kag nakahibalo ang mga pumuluyo nga wala niya gingamit ang kuryente para sa personal nga interes. So diri nakahibalo man ang tao kung sino ang nagapatok-patok sa nasambit nga mga alegasyon.
masabat man lang tanan anyone can file sa ombudsman pero ti ina ko mapamatud-an Manila kag ang barangay wala yan nagataping dira kag syempre nang amo man gani ang akon bilagi na sila nang subong lang nila sa kalawig na gabing ang pamulitika subong. Ang dugang nga pahayag ni punong barangay Rosini Distrito sang Singkang Airport, Bacolod City. Sunod sa Legal Council sang Central Negros Electric Cooperative o Seneco nga si Attorney Marcos Baflor, isa lang si distrito sa mga tao nga plano sang Seneco nga kasuhan bangod sa pagpangawat sang kuryente. Sunod diri madamo ang nagareklamo nga nagsaka ang rate bangod nagsaka man ang system loss, gani dapat lang nga pasakaan sang kaso ang nagapangawat. Panindugan ni Baflor, madamo sang kliyente ang ila law office kay isa lang ang Seneco diri. Sunod sa Legal Council, nag-research sila sang maayo antes nag-file sang kaso sang uli nga semana sang Pebrero, apang Marso na ini nabaton sang ombudsman bangod gin-mail lang ang complaint. Sunod kay Baflor, wala sang malisya ang panumbungon kag trabaho lang ini, wala ang personalan. Isa lang na siya sa mga tao nga planuhan kasuhan sang Seneco. Isa lang na siya. Damo pa ni actually kasuhan. Tungod nga Seneco subong ti gas damo ga reklamo nga taas ang bayad kuryente. Tungod sa systems loss. Ang systems loss ang may salada mga gapang bill per month sa kuryente. So natakda na sa Seneco. Wala pang kailan na niya mga tao nagsagay pangawat kuryente. Isa lang na siya. So ay niya politika. Ang kabahin sang pahayag ni Attorney Marcos Baflor, Legal Counsel sang Seneco. Ginatag sa punong barangay sa barangay Singkang Airport. Sudad sa Bacolod nga madugay na natala na ang renovation sa ilang barangay hall kag wala sang kalabtanan sa pag-utod sang linya sang kuryente ang ilang pagsaylo sa temporaryo nga lugar. Sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay Rosini Distrito nagpain ang Congressional Office sa Bacolod City Laundry 6 ang 15 bilyon pesos nga pundo para sa renovation ate sa tapos ang tuig 2021. Sunod bulan sang Enero pa kontani suguran ang renovation apang naatrasar ang pagsugod. Bagod nakakita sila sa building nga sarang maarkilahan na 100 metros sa gikan sa barangay hall nagsaylo na sila dito sa ulihi nga semana sa bulan sa Enero matapos nga makabayad sa advance nga rental fee. Sa ka distrito kinahanglan nila nga magsaylo temporaryo agod hindi mabudlay para sa mga construction workers labi na nga magadugay sang apat tubtob anom ka bulan ang renovation. Suno sa punong barangay exempted selection ban ang renovation bangod ginsuguran ini antes pa ang election period. January pa natani galing na delayed lang, galing nag-early na kami ang kontrata sa ginrenta namon kay nagapasalamat mo ko kay Congressman Greg naton nga may ara the budget nga 15 million subong ubrahon na ina ang barangay hall. So pero naguna na kami to kayo karon way kami to sa iluhan nagkontrata na kami sa early pa. Way na kami to karon sa iluhan kung magsugod amo pa pagsaylo to namon. Si punong barangay Rosini Distrito sa barangay Singkang Airport, Bacolod City. Sa pagsikar sa Bombo Radio sa lugar, 3-story building ang ginsaluhan sa barangay hall apang ground floor lang ang gingamit bilang temporaryo nga barangay hall sang Singkang Airport. Diri naman nakakuha sang barangay o kung nagakuha sa barangay certificate, barangay clearance, certificate of indigency kag certification para sa financial assistance ang mga pumuluyo. Meron man sang duha ka canopy sa gwa sa building agod nga makapungko ang tawo samtang nagahulat sang transaksyon. Ginkumpirma sa Regional Director sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB Region 6 nga madamo na sang magadugang nga modernized jeepney sa syudad sang Bacolod. Suno kay Richard Osmeña, ginpirmahan na sini kahapon sang aga ang panibago nga grupo sang units para sa Bacolod City. Patag sini nga naaprubahan na ang loan sang mga ini kag natapos naman ang bidding process. Gani ginalauman na lang ang pagwa sang panibago nga mga units. Madumduman nga santo sa City Ordinance nga ginpasar sang syudad, ang Bacolod City amo ang pinakauna nga magapatuman sang Jeepney Modernization Program kag ini ang magaumpisa sa Abril 1, 2022. Ang pagpatuman ang ginapamalabagan naman sang transport sector kung sa diin may resolusyon naman nga ginpasaka nga nagahingyo sa extension sa isa pa ka tuig sa probationary authority para sa mga traditional jeepneys. Nagdamo na. Actually, I signed this morning ining mga bago na grupo sa puro taga Bacolod. Damo ni. Approve naman na ilang loan. They have won also the bidding. Magawa na ilang unit. Damo magawa sa Bacolod. Ang kabayan sa pahayag ni LTFRB Region 6 Director Richard Osmeña. Samtang ginpasalig naman ni Osmeña nga napalus na ang campaign material sang isa ka politiko nga napaskil sa pila ka modernized jeepney sa Bacolod. Sunod sa LTFRB 6 Director, gintawagan sini ang operator nga nagbutang sang poster kag nagpaandam nga ini ang
mahimo nga mahatagan sang penalidad o kon multa kung hindi sini kuhaan o kon kuhaon ang campaign materials. Gilayon naman nga ginpalos sang operator ang mga campaign materials sang ginaaligar malapit sini nga abyan. Patag ni Osmeña nga ginadumilian ang paggamit sa mga public vehicles sa election period kag ang pagbutang sang posters sang kandidato ang mahimo lang sa mga private vehicles. Mismo ako siya gitawgan nga daw ka naman bawal man ang imo mo da plaster man da sa imong buyada subo way nang ikakas na actually kabalo mo ko sino operator gitawgan ko I will fine you if you will not remove that ang kandidato gitawgan ko man that is not allowed di gini pwede do not use public vehicles for the election period. Ang dugang nga pahayag ni LTFRB Region 6 Director Richard Osmeña. Ginkonfirmar sang acting election officer sa siyudad sa Bacolod nga nagapadayon ang training sa mga manunudlo nga magaserbe bilang miyembro sa Board of Election Inspectors o BEI sa Mayo 9 nga national local elections. Suno kay Tony Rivo Sorbito, padayon man ang monitoring sa COMELEC sa mga ginapatigayon nga campaign rally sa mga national candidates. Suno kay Sorbito, gireport nila ang mga makita nga violasyon sa pagpatigayon sa campaign rallies kay nakadepende na sa higher office ang COMELEC kung ano ang desisyon na tuoy sa maininga. Padayon naman nga ginpanagunan sa election officer sa publiko nga magsunod sa gihapon sa social distancing sa pagtambong sa mga political rallies. Agod nga malikawan nga ang mga aktibidad ang tunaan sang super spreader sa infection. Matag ni Sorbito nga kung wala nagasunod wala nagasunod ang mga supporters, mahimo man nga magbalik sa pagtaas ang alert level status sang syudad. Sa dugang nga balita, 3 ka mga miyembro sang New People's Army ang naaresto sa mga miyembro sang Philippine Army sang ginserbehan sang warrant of arrest. Ang ginalegar mataas nga opisyal sang hublag sa Barangay Suay, Himamaylan City, Negros Occidental. Suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sang 303rd Infantry Brigade, ang subject sang warrant of arrest amo si Ramon Patriarca, isa ka mataas nga opisyal sang Komiteng Rehiyong Negros. Siya ang mayara sa napulo ka standing warrant of arrest kag kalabanan diri ang murder. Ang iba nga arrest warrant suno kay Pasaporte ang ginisyu sang korte sa Tagbilaran City, Bohol. Kung natabuan naman nga yara sa lugar, ang iban pa nga miyembro sa NPA nga mayara sang armas, kag Granada nga amosanday Genevieve Carmen kag John Michael Baldonado alias ka Alvin nga miyembro sang Central Negros 1. Nakuha sa ila paghinakop ang isa ka hand grenade, KG-9 machine gun nga may magazine, AK-47 nga may bala kag subversibo nga dokumento. Sa karon sila ang nakahunong sa Himamaylan City Police Station. Kadugan sini nagpanawagan si Pasaporte sa mga rebelde nga hingalitan pa ang kahigayunan nga ginatanyag sang gobyerno ang ECLIP ukon Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Muna siya ginasundo nga siya ka mga ranking leaders diri sa Committee Rio Negros. Diri so may ay pulo sa warrant of arrest. Majority sa mga warrant of arrest niya ay murder. So tao po sinutakpan niya isa ka babae, Genevieve Carmen, ano? Ang kabayan sang pahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army. Sa katapusan nga balita, may bag-o na nga officer in charge sa Inubaan Municipal Police Station matapos ginasign si Police Major Clifford Batadhay sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo Provincial Headquarters. Kapon gipiligan ang turnover ceremony sa Camp Alfredo M. Montalbano Sr. sa Barangay Sefrinia, Bacolod City ko sa din si Police ginbuslan ni Police Major John Ganzon. Si Ganzon ang unang gin-designate nga Chief sa Provincial Investigation and Detection Management Unit sa Nocpo. Ang sambit ka seremonya ang gin-preside ni Police Colonel Leo Pamitan, ang Acting Provincial Director sa Nocpo, kag gin-assist ni Police Lieutenant Colonel Lacer Canha, ang Provincial Director for Operations. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligan sa taknang alas 5 sa hapon. Antes pa magkita magtako pa ito na panabalikan natin sa ring ang mga headlines. DA Central Office naghatag na sa instruction sa regional offices ng proseso paghatag sa fuel subsidy sa corn farmers kag Fisher Force. LGUs kinaposumeter naman sang listahan sa mga mangingisda nga maka-avail sang 3,000 pesos nga fuel subsidy. Punong barangay sa Singkang Airport nagpasalig nga sabton sa ang kaso nga gipasaka sa Seneco bagod sa ginaligar-iligal nga pag-angot sang linya sang kuryente. Punong barangay Rosini Distrito aminado nga gintabo nga eleksyon ng pagpasaka sang kaso. Legal Counsel sang Seneco nagpanginwala. Barangay Hall sa Barangay Singkang Airport ginpedalom sa renovation antes pa man ang pagkarakop sa ila nga naga-jumper suno sa punong barangay. 3 ka miyembro sang NPA arestado sa syudad sang Himamaylan, nakuhaan sang granada kag armas.
Kag inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition karong adlaw sang Biyernes, petsa 18 sa bulan sa Marso tuig 2022. Kag kami ang inyo mga tagbalita. Bombo, Glory Fatal Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa Afternoon Edition upod sa kay Bombo Daniel Lecciones. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Kag sa ato sa nga Bombo News Analysis, naging padala sa isa sa mga maukod nga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod, ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo ginatago nga katuntuhan. Kahuluya kung imo matukiban, ang mga nagapang-akusar nga nagapadalagan, sa tiyon sang kampanya nagataghol nga daw idubuang, igo murahon siya man ang may ginatago nga katuntuhan. Sining nagligad lamang, may mga pagbailuhanay sang akusasyon sa mga nagapadalagan, tubtob nga ang personal na tandugan, gani pila ka mga ginamos nga ginatago ang nakutkutan. Mayara kuno nagapadalagan nga nasumbagan, sang callboy nga wala niya nabayaran, kay siya isa kabayinon nga gabunan, sobra pa siya kuno sa aswang. Nagwaman ang isyu nga siya ang yara sa listahan ni Espinido Kedigong nga sa laligan. Iloy nagwawaw sa iya atubang, agud nga ang ngalan kwaon sa iya nga talamdan. Inipila lamang sa mga isyu nga kun kaysa imo man mapaminsaran. Himo-himo lang bala ini o kun may kamaturan. Apang kun kaysa may hurubaton nga nagasalirgid mismo, kung may aso, mayara kuno sang kalayo. Wala man to diri sang may ginhingadlan, pero kung ikaw nagatutok sa nagakatabo sa imo og saran, kag sa balita wala mo ginapaligaran, madali ini siya makilalaan. Halakagid kay ikaw ang lubos na nga ginapandaman. Base sa palabuton magwa ang imong ngalan. Kung ikaw ang mag-react, alams na dayon sang kadaman. Ikaw may ginahimo gali nga kababalaghan. Ang inyong pauna-unang pananawan ang ginpadala ni Rodel Constantino sa Barangay Punta Taytay, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio